Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita! mayong aga sa aton sining nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes, no? Pizza Jess kita sa bulan sang Mayo, Marso, tuig 2022 mga kaaksyon, no? Ga-atrasa ba, kaga-abantis siya? O sige, kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto, kabayuntang okslang kamo sa sining mga inuras, kabayuntang yara lang kamo sa mayong kaimtangan apisar ngang pila ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod ang ginbisitahan sang pagsulob sang tubig baha kay nasang kagahon ba perti man tong ulan, no? Bundak man ang ulan, pero pag las 4 siguro daw matamat naman nagnubo ang tubig mga kaaksyon, pero may mga pila pa ka mga areas tang tuman gid ang baha. That is why nga may mga evacuation kitang patigayon dira sa area sang Barangay 39, diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta mga kaaksyon ta sa siningaw to katsibog na? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kung wala pa pag-amat-amat na kay adlawon dun na. Pwerte sige, iban siniguro nakatsibog nang iban sining nagpahunay-hunay na sa sining udto, no? Hibaloon ta karon bigi daw may yara nga pag sinapol ang mga chopper kag iban nga mga sektor sa aton sining syudad. Ambot kung dayon gid ang ila sining pag untat biyahe sa 5 kadlaw daw katapusan kuno sang bulan sang Marso ma-implement ang undok to inisyalimo, pero ti daw may mga report man nga hindi man magupod ang fibakda ang iston sa sining untat biyahe nga ginatanay sang mga chopper sa idalom sang United Negros Drivers Associations o kon undok mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ato ni baloon na karon dugay-dugaya kag ting ato sining mga kaaksyon sa mga kapurkan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod ang preparado na sa pag
dala sang mga balita or pamatian nila karon dugay-dugay ang mga balita dala sang aton sining nga mga action reporters plus ang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa mga kaaksyon ta sa oriental side. May mga report ng isa sa duwa nga napatay sa enkwentro sa banwa sang Isabela. Hindi kuno kilala nga sang mga anay NPA, hindi membro sang NPA ito. Ang napatay nga, kundi duwa tong napatay, ang isa nakilala to nga daw among team leader to sang grupo. Ang isa kuno do hindi NPA. Amo nang report mga kakson gikan sa banwa sang Isabela. Hibaloon tanak karon dugay-dugaya. Plus ang ato sining nga mga kakson na dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique kag tubtob sa Malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto sa aksyon BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Karon dugay-dugay baloontang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters sa kinandan ako ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay sa liadaon tang balita ni Akson Marlon Hinovia direkta sa Banwasang Isabela kay atuto subong si Gob Lacson mo nagpanagtag sang relief operations sa mga biktimabla sang bagyo o death ginpatigayon sa mga banwa subong adlaw kapin sa 2,395 ka mga benepisyaryo ginatagan sang bulig sang probinsya. Kalakip man mga kaaksyon natagan taman karon nig talupangod dining report ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Mga pamilya gikan sa barangay 39 nga nag-evacuate bangod sa pagtaas sang tubig baha. Nakabalik na sa ilang mga puluyan. Apektadong mga pamilya naglabot sa 25 base sa pinaka-latest nga record sang City Disaster Reduction Management Office. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Akson Eric Magbanwa, dugang sniping bala. Ining panimhot nga mga idobla kag x-ray machine kinanglanon kuno sa mga puerto agod nga mamonitor ang pagsulod sang droga sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office, igabalita ni Akson Brian Morden, isa sa duwang napatay sa enkwentro sa Banwasang Isabela. Hindi kilala ko nung sang mga anay NPA. Ay, pwede kag sinon ni saya. Kag tricycle driver ginluthang sa syudad sang Kabangkalan, Pilason. Sa balita naman kay Akson Alvin Graba sa patrol, 3 kaanay Bacolod City Fire Marshal, mga opisyal ni gin-promote bilang general sang Bureau of Fire Protection. Congratulations mga sirs, 3 gid sila. I think daw Caraga, Regional Office 6 sang Bureau of Fire Protection. But si Sir Dinaga kung din na-assign kung sa BFP Region 6 Manila. Ato ni Baloona karon dugay-dugay sa report ni Akson Alvin Graba.
Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Akson Roger Gotti, ikaapat nga national vaccination karon nga adlaw naka-focus sa mga senior citizens. Suno sa officer sang siyudad sang siyudad sang Cadiz kay City Health Officer Doktora Ibanez mga kaakson. Sa balita naman sa siyudad or sa banwa sang Calatrava, igabalita ni birthday boy, birthday subunge ni Akson Nelson Patinio. Happy birthday Akson Nelson. Birthday mo subunge. Gay posipos ka, proti na balaan ko na. Birthday mo noy, gali noy. Ti balon tada karon dugay-dugay ang balita gikan sa banwa sang Calatrava. Padayon ang pagbisita sa mga balay-balay blao sa mga drug surrenderies matapos nga nangin manubo ang ang nagpaydalom sa CDRP. Sa balita naman kay Akson Arlo Ticar sa 3rd District, mga kaaksyon sa Dakbanwa sang Silayo, isa ka SLI o kon street level individual na kuhaan sang 20 gramos sang ginadudahan shabu sa siyudad sang Silay. Kag isa ka inactive member sang INF o CTG ang nagsungka, miyembro sang New People's Army ni Guruay, no? Ining mga kwambla nila, mga grupo nga yara sa idalom nga bahin sang aton sining sosyudad, no? Nagsungka kuno sang armas lutang yan isa Chief of Police sang Silay City Police Station. Sa balita naman sa national, check nato ini karon, ini may kangtanan sa Overseas Filipino Workers o OWA, may utang kapin sa 1.7 bilyones pesos sa mga ginhimo nga quarantine hotels. Way panigyapon bayran. Pag-review sa mga pagsulundan para sa pagpangampanya sa eleksyon importante suno sa Commission on Election. Apat ka transport group hindi pagdayunon ang piso lang saka sang plitihan. Ay, pertiti mano na lang ni sila. Kaya hindi sila magpasaka iya plitihan. Nano na lang ini, mamuti gining kalimutaw sang iban nga mga drivers sang salakyan. Kag Presidente Rodrigo Duterte bukas sa mga suwestyon agod nga masolusyonan ang problema sa oil price hike. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Pulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Sang Akson Radio Bacolod Akson, Balita Banat Bulig kay tirahon ta na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligi lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes, March 10, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 33, liwat 38 and 33. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang Ayos. Sige, dali lang kay tirahon ta na yan ay mga mensahe ninyo nga butang sa aton sining Facebook page, no?
May lang nga pagpamati kay Ray Flores Baryoga, kay Miss Maricel Yorpo, Alex Monteza, and Gian Resicio, Ria May Ladjo, sa kay Rochelle Folinso Susana, no? And lakip na sa kay Toto Tatan, Junel Sadaya Resgado, kay Almera Lima Lasarte, kay Welsam Tisi Balinas, Rofino Era Gabino, sa kay Goy Tahan, and Maria Victoria Paredes Ngo, Arroyo Bilarma Melanie, and Ernie Odascolidas. Salamat gid Ernie Odascolidas, no? And sa kay Emily Hindrala, Wilson Tidor, Marlon Tugado, and Janice Española Cornelio, kag Virginia San Antonio Olpenda. Monitor man si Trexia. Musta ka dira sa Manila, no? Martin Gonzales, may lang pagpamate. Well, Sam, thank you gid. And Emily Hindrala, Wilson Tidor, Marlon P. Tugado, Janice Española Cornelio, kag Sam Brent Magallanes Franco. Salamat gid, no? Okay. Bibi Gregorio Yolo, may lang pagpamati. Bibi Gregorio Yolo, sa kay Almera Lima Lasarte. Thank you gid. Sa kay Mary Grace Cabalfin, ka Novelin Lanyuhan Alburo, may lang pagpamati, no? Ga Monitor Pamilya Biligorio, Gregorio Cagiolo sa DSB, no? Gina Gonzaga, watching from ETCS1. Salamat Ma'am Gina Gonzaga. Kay Ma'am Gina Gonzaga dira sa ETCS1. Hibalunta do may activity da karon sa kay Action Alvin ga. Bagay si Action Alvin grabang nag-cover sang activity dira sa ETCS1, no? Ayos sa kay thank you gid sa 75 stars, Miss Gina Gonzaga, no? And Maria Grace Mary Grace Cabalfin, may lang pagpamati. Kag Bene Joy si Peda, gamonitor sa Isabela. Salamat gid Bene Joy Cepeda. Ayos. Sige. Daligid lang kayang iban sini pakarunan tani mga kaaksyon, no? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The candidate Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 sa aton oras. Standby na Aksyon Alvin Graba. Tarahon ta na dugay-dugay ang imo sining balita nga natipon sa patrol, no? Kag hibaloon ta na karon dugay-dugay. Layhunon ta ning parte sa padulungan ni Aksyon Alvin Graba dira sa ATCS 1, no? Nga hilikoton sa sining adlaw, no? Live extension coffee mix anay kita, no?
nasa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Akson Alvin Graba mapapatrol kita na no? Ini may kang taran sa tatlo kanay Bacolod City Fire Marshal gin-promote na bilang mga general sang Bureau of Fire Protection sa diinin sa Caraga kag sa regional office bla Region 6 sang Bureau of Fire Protection ining tatlo mga kaaksyon no? Kag plus ining kay watan dira sa ETCS1 labayan ta ni Akson Alvin Graba. Yaring countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Action Rex high moral karon ang tanan nga mga personnel sa even ang mga opisyal sa Bureau of Fire Protection sa bugos nga Western Visayas may kaang tanan diri Action Rex sa pag-promote bilang bag-o nga general sang Bureau of Fire Protection ining si Fire Chief Superintendent Jerry Candido. Magambal kita Fire Chief Superintendent that is equivalent sa kung sa police pa Brigadier General Action Rex. Oo, kag kadungan diri Action Rex ang pag-promote man sa duha pagid no actually tatlo mo ka anay Fire Bacolod City Fire Marshals nga na-promote gid if you may remember of course una diri manaptantaman ni kapitan patong ranggo niya now General si Jerry Candido ikaduha diri Action Rex si Fred Tajeras if you may remember siya ang naging Fire Marshal sa Bacolod 1998 to 1999 antes gin-assign sa Manila kag pagbalik Hoy siya niya ka probinsya no si Tahiras. ay siya nakaagi sa probinsya Hindi, syudad lang. oo sa syudad sa Bacolod kay gin-assign siya dito sa Manila Action Rex pero pagbalik niya siya ang ginagpungko bilang regional director sa NIR na kita bala Action Rex 2017 oo siya ang nagpungko bilang regional director. Of course si Chief si subong Chief Superintendent Rodolfo Dinaga, if you may remember, siya man Action Rex ang nangin Fire Marshal diri sa Bacolod 2014 up to 2016 pero pag 2017 siya ang naging Provincial Fire Director diri sa probinsya kag ante siya gin-assign 2019 sa Eastern Samar bilang Dito sa subong si Eastern Samar si Dinaga. subong ara na siya suno kay Chief Superintendent Candido ara na siya subong assign sa NCR National Capital Region Action Rex. Formerly dito siya gin-assign sa Eastern Samar. Ante siya kay tapos naman ang position kay 2019 sa So Eastern taga Negros Occidental man si Dinaga no? Sir, taga Negros Occidental kundi magsala daw hinigar. Action Rex, no? Kay ini si Candido taga Bacolod kag si Si Trajeras, taga Bacolod Trajeras. man. Oo, taga Bacolod man Action Rex. That is why nga high moral gate ang mga Bacolod non. Kadungan diri Kagluwas sa ila ha, damo pagid na promote gali ito dito sa Oriental. Yes, sir. May mga na-promote pagid dito sa Oriental Action Rex. In fact, na-promote man ang tiayon ni Sir Candido February 10. Nauna lang siya jutay. Nauna siya. Oo, Ano una ganun lang. lang, Kuya Subong? Si Fire Senior Superintendent Candido, Ross Jean. Ross Jean. Ross Jean Candido. Kaga si Fire ang anay Provincial Fire Marshal ta diri si Senior Superintendent Besas bala Action Rex. If you may remember nga antes na siya ginbuslan ni Buboy protein niya diri nakaagi man siya Action Rex nga kwanda mo man mga ni Greensi no. Si Plutinia, manog, ano sa gani Subong? Manug Fire chief? promote naman for Superintendent Action for Rex. Superintendent. Oo, kay siya ang direktor ko na City Fire Marshal sa Iloilo. So amo na lang na ang ginahulat man Action Rex, no? So at least isa diri sa pahayag man ni Candido nga isa sa mga plano diri ni General Candido amo mismo ang pasanyugon pagid ang iya sini nga serbisyo kag ang serbisyo sang bug-os o kung santanan nga mga miyembro sang Bureau of Fire Protection sa bugos nga Western Visayas sa piyak sini Action Rex no sa iya
nga medyo kulang gid ang personnel and at the same time ang asset ginakulang man pero iya ning tingwaan nga mas mapasanyog isa sa mga target naman diri aksyon na Rex amo ang makadugang sang isa pagid ka substation o kon fire substation diri sa Bacolod kunti kay halos kompleto na mo magluwas lang sa northern parts ng Bacolod especially Mandalagan, Barangay Bata area nga wala pagid na butangan sang substation kay ang southern part halos kompleto na may ara na amo na lang ni ang iya sini nga ginatarget sa karon kag iya sini nga prioridad nga antay siya magbiya by kay siling niya manugduhan na siya katuig Action Rex sa June this coming June bilang regional director so ginalauman niya nga posible siya ang iga-assign man sa National Capital Region or maybe sa National Headquarters para sa isa pagid nga dako nga posisyon kag isa ni Action Rex nga challenge on his na utod daligi lang aksyon Alvin ha kay masaylo tanay sa piyak mo nga komunikasyon kay na utod ang imo sining signal dira no o ay na i-charge nga daan na para nga wala na on o para sigurado blang rektadang balita mo kay gakautod o sige aksyon Alvin. Yes, Action Rex, isa diri sa mga plano niya nga ipalabot man sa National Headquarters ang nagapadayon nga ang unity sang mga Negrense especially in terms sang patagag sang serbisyo on the disaster preparedness action Rex kay amo ni ang mga bagay suno sa iya nga ang Negros kun dito sa Manila ang Negros nagaisa naga-unite in terms sa disaster preparedness kag amo ni mga bagay nga ginapasalamatan man Action Rex isa diri sa mga plano pa ni direktor o ko ni kandido nga ipalabot man sa national headquarters nga sa posibilidad nga makadugang pagage sang mga assets and at the same time personnel para sa kinanglanon sa probinsya sang Negros Occidental kag Bugos nga Western Visayas. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni General Candido. We'd like to thank God for this promotion. Nag-abot ang gitman. Ang amon prescribed rank for a regional director, pinamatamat ni fulfill ang Bureau of National Headquarters. Diretso na lang gid ang mga artist nga hindi lang general because we don't have the qualification. Of course, high moral, no? Not just me, but the whole Region 6. Because ang amon counterparty, the mga general ni Ilarabi, we have always the same rank. At least ang bilog na Region 6, again, high moral na, and then continue to perform our job. Kung ano din-expect ng public to from us, dapat hindi lang pagtupungan, kundi lang bawan pagid mo. And ang atong plano always, diversify pagid ang atong services despite of the lack of manpower and equipment, but it won't stop us. Ito na-prove naman namon sa Region 6 that despite of those kukulangan, we tried and we went beyond with the expectation. Ang atong ginatimang sa Bacolod actually until now we cannot find a place nga substation sa norte. Mula ng kulang and then we can surround Bacolod City with our services, no, with the substations. Ano ang nagapanguna man nga mando sa fire director as bago nga na-promote nga general, sir? It inspires us, no, to do more. Ang pinaka-basic nga attitude and character of a general, he should not be contented with what he have. Dapat niya kang advance iti kinanglanon ng servisyo kung anong kinanglanon. Sa isa ka banwa, kasi unique nga hindi mo pagkanang probinsya para parehong kinanglanon. That's like sa aton sa province of Negros Occidental. Karang ding LGUs, ang ilang disaster preparedness, kakaiba pero mo sa Iloilo, Atlan, at kakaiba. Pero unique niyang Negros kang preparedness aton there is they are well prepared. In fact, ang focus ng almost LGU is on the disaster preparedness. Province man, municipality man, city man. So, hindi kami gawang budlayan dari. That's why, kinakustomize namon ang amon ng mga programs on the needs of every province kung ano ang uniqueness. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag ni Chief Superintendent Candido. Chief Superintendent kon Brigadier General? Yes, Brigadier General kag Chief Superintendent isa lang. O galing kiti sa Police Brigadier General
Ang Chief Superintendent sa ila is sa Bureau of Fire is Chief Superintendent Action Rex. Ano ginang clear siniman? Dali lang, no? Kay gina-check naton ang sa ila sa BGMP wala niya magligwat ang rangko, no? Oo, Chief Supman. Chief Superintendent lang ni Gyapon? Oo, Chief Superintendent. Ang nagbago ang iya sa ang pulis. Oo, sa pulis siya. Oo, kunti sa una, Chief Supman. Galing Oo. iti pag kung ginhimo nila, Brigadier General. Okay. Mhm. Oh, sige. Aksyon na sa kaginagin padulungan man naton ang ETCS-1 dara sa may barangay 16 sa nagapadayon pang vaccination para sa ato sining mga kauturan diri sa nga Bacolod. Ang gintambungan action reksa sa mga kabataan edad 12 years old to 17, and at the same time ang iban pa nga mga Bacolod noon nga nagpa-vaccine man sa ila sini nga first, second, and even sa booster shots action na Rex, gintambungan sa ibang pagid nga mga pumuluyo kag actually damo kag nagapadayon pa ang pagpatigayon sining vaccination program. Sinong nag-initiate sini? Ang nag-initiate diri action Rex ang principal man of course sang ETCS-1 si Sir Pedro Crispe. Kagagin ara man ang mga personnel sang DOH kag iya sang Syudad Action Rex ang City Health Office. Now kadungan man sang sining aghatag o kung libre nga bakuna para sa Bacolod noon na ang isa man ka turnover and turnover ni siya action na Rex ang hand washing facility. Nga gindonar. Yes sir. Hinawan? Yes, oo. Panghinaw. Panghinaw. Yes, amo na siya action Rex. Ngagin donar mismo sang Rotary Club of Metro Bacolod in cooperation man sang Rotary Club of Manila Bay Action Rex din duha ka activity actually action Rex mo. That's why medyo na Sinong delay. maka-avail sang libre nga bakuna ni sa ETCS-1? Magana action Rex. Sinong maka-avail sini? Ang maka-avail action Rex tong nasalingtad ang mga kabataan edad 12 tungtong 17 kag ang mga kauturan tang nabakunahan na sa first sa second dose. Daraman sa area? Oo, kag ang booster shots. Okay. Oo. So kagi naman action Rex at least ginapasalamatan man diri ni Pedro Crispe ang mga katapo sang Rotary Club bagod sa paghatag man sang sining nga proyekto nga kinahanglanon gid sang mga kabataan especially sa estudyante sang ETCS-1. Kadungan sini may ara maganito sa Rizal Bala Action Rex di say mangyapon ang turnover sang sining pahinawan o kon hand washing facility. Ayos. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas nabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Live Extension Super Fiber. Anay kita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kantuantang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, mga pamilya blahog gikan sa Barangay 39 nga nag-evacuate kay nasang kagahon bagod sang pagtaas ang tubig, nakabalik na sa ila sining puluyan. Apektado nga mga pamilya naglabot sa 25 base sa pinaka-latest nga record sang city disaster. Yaring kaunta sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Nagabalik na Action Like sa ilatag sa mga puluyan ining mga residente sa Barangay 39 no, nga naglabot sa 25. Amo na siya sining udto ang latest nga record kag nagdangat sa talatapan ni Executive Assistant kag CDRA mo Cluster Head John Marie Vargas. Sa din kay na ang initial nila is 15 pero naglabot ini subong sa 25 ka mga pamilya or may equivalent nga 80 ka mga individual nga sa diinti bangod nagtaas ang tubig bangod sa madamol o pagtupa sang ulan. Ini sila napilitan nga magtener dira sa COVID court kag sa health center sang barangay. Pero sunod kay Mr. John Marie Vargas, nga nag-subside naman ang tubig kag nakapadala naman sila gani dito sining relief goods balang nga nasulod sa balde kompleto na Sunrex mayara na gani mga towel kag kinanglanon nga pagkaon sang pamilya na tagtagan nila ining tagsa ka pamilya kag ginalaw naman nga magpauli sila tagsa ka mga puluyan. Ang worry lang kayo na Sir John Marie Vargas kay sa forecast nila nga ginamonitor nga basi kung magtupa na naman liwat ang madamoy nga ulan sining nga hapon pero sining nga balantayan ina kag alerto maghihapon ang mga residente sa lugar bago natagan na Manila sa advisory. Magluwas nila sa Barangay 39 nga latest na update. Ato galiging klaro ni Sir John Marie nga gin-report yung lang itong isa ka patay nga nasulod sa lungon balang ginabutang na sa babaw sa aparador kay nagdalom ang tubig hindi ito gali sa Barangay 39 kundi sa Barangay 35 kag ato sa Barangay Takuling na sa Pulok Pag-asa nga natipagan sa pader ti silang ni Sir John Marie ginaayo itong barangay na ang mga residente o kung isa ka pamilya malang tiartali sila nga dapat hindi na ito pag-ialaw kay kadelikado kaya hindi ka mapatay sa baha pero kung mapilpilan ka sa pader delikado ina Action X. Sa kabilugan siling si John Marie Vargas ang mga floodplain area kag danger zone nga mo nang ilang ginatutukan sa pagpanghawan subong. Nagapasalamat sa kay Dayay Gidman so far sa nagbalik ka mga residente kapin pagid sa mga sapa nga tuman ka delikado sa tiyon nga magtaas ang tubig baha. Yari ang latest nga atetikan kay Sir John Marie Vargas. Mag-ulan ng abot ng report ng rescue mo, mga 25 families ang na-apektuan. Okay. So, iba niya flight pala. Pero as of this time, alos wala na ito tao sa evacuation center. Nagbalik na sila pala yung patay nga na kuha nilang pagkakat cabinet. Hindi ko lang 39. Isa ilong lang nila kay daw nakata ng tubig na sa suba. Kaya isa lang na punta lang ang Barangay 39 o 35 mo, gulawag sa baybay mo na yung 35 mo. Okay. Sa sinanya, dari sa likod ng Grand Hotel Hotel na da. Mga dalang ticket na padala na namon to, nag-compactor, ikabaldi na may mga tuwalya, studio, tupito, bla. Okay. Padala na ito namon sa tibong. Halos na kuha na namon at yung banal ko ito na atong kita namon nga dangerous na nakuha na namon sa pag-clearing namon mo. Okay. Nagbulang yung barangay official sa mo, halos wala na gitman, no? Ang iba, wala naman yung kami nakita ganyan na yung problema. Abanar select sa pinag-greatest na information gikan sa talatapan ni Executive Assistant John Marie Vargas. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon mga ka-aksyon. Din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa Iloanta, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Banwas ang Isabela.
karon dugay-dugay, no? Dire kita na pwede ba lang maghubi na may edad na? Pressure na tayo, pressure! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia direkta sa Banwa sang Isabela. Ini may kang tanan sa relief operations sang gobyerno provinsyal sa mga biktima sang bagyo o death balaho ginpatigayon sa Banwa sang Isabela subong adlaw, no? Kapin sa 2,395 ka mga benepisyaryo ang ginhatagan sang bulig. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Banwa sang Isabela. Aksyon Marlon. Aksyon na rin sa dali sa bayan ng Isabela, nagkapareho sa ihapon na papanagtal dali sa relief assistance sa lima ka mga distribution areas. Man, din napamunuan din na mismo ni Governor Abong Lacson, ining pagpanagtag sa bulig sa limibok na individual na naging biktima ko nakalitan sa bagyo Odette. Now, ang Banwa sang Isabela, sakop ini sang Quinto Distrito, bali amo ni ang ikalawang distrito, ngayon padulungan ni Gov. Lacson, kon relief operation na paghambalay sa maduluman, unay aging bisitahan personal ang mga Banwa kang syudad sa may 6 district. So, halos na talaptap na tananto ang pagpatigayon sa relief operation. Pagkasabot din naman sa may Banwa sang Isabela. Now, tatlo ka mga lugar ang personal aging kantuan sang gobernador kananti ang iban sa Action Rex medyo layo mo medyo bukid-bukid na nga area. Ang isa ni unagin padulungan dari sa may gym, no? Sa may gym sa football field sa unhan lang sang sabi na municipal hall. Cluster 1 ini siya. Mayara sang 939 ka mga individuals ang gitagaan sang bulig. Ang ikaduhang distribution area dito napahamtang sa Barangay Pinungan, covered court, may 438 ka mga beneficiaryo. Ikatatlo, naging katuan ni Gov. Lacson sa Barangay Camp Club, may 275 naman ka mga beneficiaryo. Ay, ang cluster 4, ika-4 na distribution area, way na mapatulungan ni Gov. Lacson kay sa nasalenta na medyo layo-layo ini, kan sa Lungon covered court. Pero may mga team, may mga tao to, na amotogin assignment na magpanagtag sa bulig. Ay, kalima, ang sa Kansulungon, 452 ka mga beneficiaryo nagbaton sa bulig. Ang cluster 5, yung cluster ng mga barangay mo, pinara sang 241 ka mga beneficiaryo, diyan pahamtal ang distribution area sa barangay Sikatuna, covered court. So kung tumahon, mga 2,395 taran.
no, ang nagabaton sang bulig. Pareho man sa ginhatag to sa mga affected families sa 6 district, mayara sang atop aroke materials, may mga food packs, may bugas. No? Ang ining roofing materials, mga 10.4 milyon pesos ang balor sa di. Kaya ang bugas naman, gagin motos-motos, mga more or less, mga 600,000 ba ang balor sa Action Rex. Magluwas sa dito, mayara sang saging, gagin hatag man, para nga matanom sang kining mga nakalitan sang Baguio, Odette. Yari si Governor Bong Lacson ang kutsuri. For today, 10.4 ang roofing materials at 4 million. That's more 600,000 para sa rice. No, for 2,600 plus beneficiaries. I'm not sure about the amount, no? But nakuha na ito nasa full for kung as I said in my speech, I leave it really to the wisdom of our position. Yan ang ganun ni Gov Lacson na why niya mapalangkon sila ang bali siya, pundo niya siya halin sa local school board, naging gasto bakal sang printer, no, may turnover sa printer para sa LGUs na kon para sa eskwelahan. Para sa eskwelahan Action Red, diri sa may banuwas sa Isabela na mo kina mga printer din turnover diri. Gani man. Hindi lang sa Isabela, may araman sa banuwas ang Sayata. Duwe-duwe kan paduwa sa banuwas sa Lagasinan na para sila na assured hindi relief operation ba kundi pag-turnover sa siling printer o naging napunduhan gamit ang pondo sa provincial school board. Ay iban rin nga balita, ang isyo may kantanan sa wala papasar nga 2022 budget sang lokal na gobyerno sa Isabela kaya pa na mag-action Rex nga segment si Isabela Municipal Mayor Torado Slublax. So, Tudod ang signal mo, Action Mar? okay. Dula-dula ang signal mo? Mobile. Okay. Sige. Karon correct lang. I-block out niya. Doon ba balita? Sige. Isabela. Action na Marlon nga ba yan? Mga ka-action sa din kaman sa Pinas Labuton Gas ang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa masalod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dula-dulang signal ni Action na Marlon Hinuia, moving sila siguro. Pila tatlo ka mga areas to ang ginkantuan sa ngaton sining patrol o pod ang gobernador sang probinsya Gov Lacson, no? Dito sa Banwas ang Isabela may mga scene kagiban pang kagamitan nga ginpanagtag dito sa area, no? Especially sa mga nabagyuhan blas ang Odette to. Kung iban siniga ka langgal nga pang Odette, way pagani matapos ari naman ho, nagbaha naman ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kasadya. Sige, daligid lang kay ulay-hunon tani anay balita ni Action na Brian Mordeno, asadok po. Isa sa duha nga napatay sa engkwentro sa Banwas ang Isabela. Hindi kilala kuno sang mga anay NPA kag tricycle driver ginlotang man sa syudad sang Kabangkalan, Pilason. Yaring kaundan sa report ni Action Brian Morden. Action by Action Rex, nagapati diri si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army sa probinsya sang Negros Occidental, nga bag-o na recruit o bag-o nga sulod sa katapo sang New People's Army
o kung pwede man nga ini siya ang pangayaw gikan sa iban nga probinsya nga diri lang ginpadulong Destino. anay sa Isabela Action Rex ka ginpaidalom abi sa training o paghanas. Ining isa sa duha nga nagkalamatay sa enkwentro nga nagluntad kahapon dira iya sa may sitio Pasto, Barangay Amin, Banwasang Isabela, Negros Occidental. Sunod diri ka pasaporte, ginlihog niya nga ipakilala abi sa mga former nga miyembro sang NPA kung kilala nila ining nasambit nga patay. Sunod sila sa kadugayon na nila sa amuman nga grupo, wala nila makita ini, hindi nila kilala. Rason nga tubtob sa sini nga mga tiniyon, nagapabilin ini siya nga Mr. X sa gihapon ang nasambit nga bangkay nga karon yara da sa Maynalagon funeral parlor sa nasambit iya nga Banwa Action Rex. Madumduman nga napatay diri si Hil Marco alias Bidam, residente sang sitio Kasingan, Barangay Manak, taga Gihulngan, Negros Oriental iniya, nga ginakabig commanding officer sang sandatahang unit propaganda SYP Central Negros 1 o Kunwan nga aktibo gid nga miyembro sang Special Partisan Armed Revolutionary Unit o SPARO sa enkwentro nga nagluntad. Pero suno padiri sa kay pasaporte liwat nga ginahulat gid nila nga may ara sang pamilya nga mag-claim sining nasambit iya nga napatay para mahatagan man sang disente iya nga paglubong ang amo iya nga persona. Action Rex. So far as now, hindi wala pa na-establish na identity. Ginapa-verify naman including sa mga former rebels na wala contact na. So as of now, wala positive feedback kung kilala nila. So ang mga initial assessment naman si Bagod ng recruitment or kasi commander areas na hindi makilala siyang dito sa Central Negros. Okay, oo. So pero kung di man sa NPA, di man sa Syria, sure gila sir. Siyempre ka-operate sila ng Bidama, more or less NPA. So, pero ang mga operate na diri, ang mga operate sila dito, ang mga ito hanapon, hindi lang ba-establish pa kasi lang na identity, so hindi magaling makasiling kung amon siya, no? Wala mang confirmation. Kaya waiting kami kung may nag-teaman. Kaya iya ba nila na mag-come forward. Pero so far, ang kaibigan ng family na masiling ko naman yung requirements ng PNP Isabela, mag-previous ng documentation just to establish para ma-release Isabela PNP ang bangkay. Kami na, gimuli ka na sa ating PNP yun. Ang palayag ni pasaporte angot sini action Atong isa ka ginakabig leader to na-claim na to Action Brian? Waay paban Action Rex. Atong taga-Oriental, no? Taga-Gihulngan? Taga-Gihulngan to siya. So ginapaabot man nga mag-abot man ang iya sini nga pamilya sa Isabela Action Rex. Pero nag-coordinate naman ang kapulisan Amo sa ni sila Isabela. kung suspekto nga nagluthang to sa isa to ka atob lang isa ka amay to nga nagamotor ba to sa Moises Padilla? Sige, check na lang kita Moises Padilla. No, Action amo ni Rex. Blackson Brimo. Sige. Ilabuton ta si Sir Randy Babor karon sang Moises Padilla PNP kon amo ni sila nga mga persona Action Rex. Gin-check natin ang bago PNP, may ara gin man sa aksidente kay na involved in Action Rex sa isa ka FX, Tamaraw FX, and isa ka Isuzu truck. Pero nakaangkol lang ni sila Action Rex sa mga minors nga o kon minor nga mga kapilasan. Outpatient ini sila tanan Action Rex, anom ini sila, lakip na diri ang driver, ini sila mga taga Kuangali ini, probinsya sang Iloilo, Action Rex, nga nagpadulong na diri sa probinsya sang Negros Occidental, may kaladtuon lang sang nasluntad ini nasambit nga aksidente. Kuan sila tanana, ara na sa mayo gid nga sitwasyon, kuan palidano, daw pila ni kabilog senior citizen dit na sakay, 3 ka mga senior citizen,
kag hindi ya solo 60 edad kundi 72 kag 74 ang iban nga sakay diri ang mga persona. Pakaronan to sa hapon ining sa mga tricycle driver nga ginlupang dito sa syudad sang Kabankalan, Pilason. Gina-check pa kung ano gid ang motibo sang krimen. Malita gikan sa Nokpo Action, Brian Mode nag-report mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dire kita na iho may tisi kulang belang imo sining alawas sang vitamin C kinanglan talang magmay Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ayos, sige, mayong pagpamati lang kay Huma Lumina. Mayo lang ang pag-monitor Huma Lumina kay Richard Tang dira sa City Treasurer's Office sa Sagay City. Salamat kay Richard Tang kag sa mga kaupdanan mo dira sa Sagay City Treasurer's Office, no? And Pilipina Piasca Jr. Salamat gid listening from Barangay Sampinet, Bago City. Salamat gid Sir Pilipina Piasca Junior, no? Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, Kativer,
And Lisa Montecastro Narciso from Doha, Qatar. Salamat gid Lisa Montecastro Narciso, no? Likewise kay Janie Solgon dira sa Banwasang Valladolid, no? And Christine Minies Villalobos. Salamat gid Christine Minies Villalobos dira sa Barangay DSB, no? And Jinky de Alagdon, salamat gid Jinky de Alagdon sa stars nga ginpadala 50 stars. Leonila Tarosan, Gina Gonzaga, thank you man, no? Restito to Noto Marcos Duterte Dynasty, Noto Cronyism, Noto Corruption, halin sa kay Restito to, no? Restito to. William Dispoho, malang pagpamati William. MGS Candido Heldore, congrats cousin to Jerry Candido. Okay. Pakaisaya gali. Sige, salamat gid. Thank you. Alin Marlingko, malang pagpamati. Jocelyn Tomas Bronyola, Elizabeth Malaka, Gamala, no? Salamat gid Elizabeth Gamala. And well Sam, thank you gid. Pa-shoot out lang ko pamilya sa Miliano dira sa Barangay Araal, La Carlota. From Emmanuel. Thank you gid Emmanuel. Okay, thank you gid. Diri pata nay sa Ibano ba si may-ari patabla. Donald Kabasag, salamat gid sa City Engineers Office, La Carlota. Thank you so much Donald Kabasag. Sige, daligid lang mga kakson na sanbayanay. Manong balik lang ta dugay-dugaya pagkatapos lamang sini. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day!
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di alos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad kay Bimboy Roy Yap may lang pagpamati. Dira sa Barangay 26 sa Garganera family kay Manang Susan kag Irene Corex Tudyong kag Shena, no? Halin sa kay Bimboy Roy Yap. Kay Ricky Soriano may lang pagpamati Ricky Soriano. Kadtuan tanang balita ni Akson na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Dugang snipping dugo kag x-ray machine kinanglanon sa mga puerto agod nga ma-monitor ang pagsulod sang droga sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yaring countdown sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric! Akson Eric, daw malabo pa, no? Daw malabo nga naman. Ayun, di purma. Daw wala pa. Daw wala pa sang nihoy kagnihay, no? Ay, Bernes na buwas. Manog-apot siya. Siguro malunisan gini siguro mo. Matuon gini siya sa luning, no? Kundi luning, marting gini. Marting. Sweldo mo. Ayun, di purma. Inaya, sigurado wala ginapaltos. Oh, yes, Akson Rex. Wag gini paltos na sa simana. Pag Martes ya, bisan Lunes na, sidaan mo na. Gasinyas na rin si Yada Miles kag si SM nga. Okay na Okay na Pero i-check na ninyo ini nga simana nga gagita siya. Ayun, di purma. Hindi man ay. Nga kita ni siya. Budlay man magngangat. Budlay man magngangat ka Sabado Domingo mong. Alaban eh. Budlay na kayo yung Akson Rex siya. Imbes nga ka paminsar ka tadlong ni galiko-liko ni mo. Te laban gid Akson Rex. No, ay gid chansa, no? Ay chansa ni mag-champion, no? Pero base pa man lang karon sa apo, no? Bawa karon sa apo, may pag-asa ka pa ba? Ayun, di purma. Sige lang bala, kay base sa nag-uot lang siya, no? Kay kung kaina, para sa ngaga. Ina? Base kulang. Subong nga po do, laban din na sa ti, Base kulang sa tuhog mo to, ano? Base kung wala pa inog... Base kung wala pa inog ulo, no? Ayun, di purma. So, patay na sa lupos pa. Ayun. Do, hindi mo. Pero narida, trabaho Ano sa? Ga-monitor Awabi ko ba iyatag sa kayo, ma-PNP-an na sa atong kapikaduhon. Kay ko maning iyanigin padala ni ano ni? Ano na, Star? Santon Plus Herbal Soap. Tiway pa na iya, tapos bulan pa na iya. Mga Lunes, panaguro ba si Dungan mo sa sweldo Dasun paguro nga Lunes. Lawig sa bulan sa Marso ba? Gani. Lawig pa sa Akson Rex. No, sige lang Kay Mario Lim Jimeneyada. Basi nadala ko no sa baha ang ginahulat.
Ay kala, hindi man ay. Hindi man. Hindi man guro. Lunes or Martes Oo. Kung ay panisini nga si Manati, okay lang Oh, Mapanimuron sa banga ka magpalumot Ayo di purma. Tulog ka lang ta sinisang basinirupon, no? Tiyo mahimo man lang nga maligon-ligon mo sa 2 kadlaw, 3 kadlaw, okay na na. Oo, sige lang. Importante ka pitik-pitik. Ayo di purma. Kung wala nagapitik, yatap na Kay Bugs Asa monitor si Bugs Asa. Arasa. Kag sa pamilya ni Anay Kagawad Carding Abangan sang Barangay Takuling Bla. Okay. Si Mami Ophelia Oy sa Panukoy karmatigid na. Si Mami Ophelia Oy sang Barangay Panukoy Suki tigid sa kadaog to. Gani man way kita absent mo. Yuhom na sa Action Rex, no? Pag yuhom ma'am. Pag ilan taon mo wala sang taong gayuhom ka. At ay mingi na Mami nga bay tawag galabay kay basi masalaan ka. Basi masalaan ka nga. Ayo di purma. Pati natumbahan parador si Mami Oy nga nagayo mga isa lang isa, no? Oo. Si Joseph Chuwag, kamusta Sir Joseph? Sir Joseph, pusta ka da? Abi pulo pabatsa ka mo sa amo ni Action Rex Abida, no? Oo. Kag, si Kuanya, si Kapchad? Kapchad guro, busy. Kag si Kagawad, si Kagawad, Jofred, busy sila guro. Hindi pa man eleksyon sa barangay? Hindi pa man, ka daw ma-extend pa gani, no? Ma-extend pa gani. Ayo di purma. 2004 pang eleksyon. 2024 pa? Oo, 2024 pa. Oo. Ang mga gahana panlagan, nukay ka mo tapuga. Tagob nyo, anay. Kundi, ginakuno-kuno by December. Excited sila Mga gwaga daw sa dumay pinding galing ning bill sa Kongreso nga 2024 pa Oo, 2024. 2024. Barangay eleksyon. Lawig pa ba? So sa nagapulok, kalma na. Ayo di purma. Patapusan nyo, anay. Patapusan na yan, 2024. Kagamo ka ang laing mo way nagid-eleksyon, Blaw? Ang laing mo way nagid-eleksyon. Sige, Abi Presidente, kataraka sa barangay eleksyon. Abi, extend another 4 years. Kanami siguro. Okay lang na isa nag-perform parehas mo, Abi. Buti salamat. Sa ay nag-perform ti amo nang gahinda nga man ang iba ni. Nga man ang iba ni. May islan man siya nag-perform. Hindi man na sila magdalagan pero ti mailis na sila ya. Bag-o. Ba, lawig-lawig. Ba't ba pakatawig? Taklaro ko matabo. Hindi ko hindi madayon ng eleksyon. Di ko madayon, kundi pulo ka matabo. Wala ka madayon. Pila na gani ka extension ng barangay ni? Di ko na sipon. Duwa na, katatlo na ni matabo tag 3 years na? Hindi, tag 2 years lang. 2 years? Oo, mga 6 years man. Matabo ni nga mag 2004. Di, mo na nga relax ka mo na no? Relax ang anay Relax ka mo anay kag ka mo pugal. Patagaan nyo na inyong kwan, nga manok, nga politiko. Kaya ba siya mo na makabulig sa inyo sa uli? Manok nga pula? Ayo di purma. Politiko gali. Wala to na inyong manok kapag daog. Amo pagpulok, no? Galing kiti ang barangay eleksyon ba siya may isol pa, no? Laban na. Hindi ka man ka-encuentro kung may plano kung magpadadagan. Pangtanom-tanom lang anay, tubtog nga mabuhi na. Tagas na kundi namin na pag-ani mo. Yes, pag-abot sa 2024 kundi mayo ng ani mo. Correct. Pawala ka lang, no? Laban Pawala ka lang kay wala ka man, no? Ayo di purma. Sige. Ano na yung sniffing dog ni? Ato yung plano, ang suggestions ni Police Colonel Thomas Joseph Martin ato sa nga BCP o City Director i-level up na aton nga serbisyo sa Bacolod City Police Office wala sniffing dog. Wala sila yung Action Rex. Dapat may ara na yan. Philippine Coast Guard dapat ang may sniffing dogs. Kagano BCP tanan nga hinsya sang gobyerno blang concern sina kay mayo kun matabuan isa lang okay lang na isa lang katawag pero magdululungan bla. Galing kay ang target sa mo sa mga pusher subong puerto na.
Puerto na Puerto na sa mundo diri na ginagi na ang droga sa mga sa Puerto. Tayo mo sa ako panay sa mga Puerto diri sa Bacolod kag sa Negros. Muli ito dito Escalante. Gani. Ano, Tanan nga Puerto dapat may snipping dog. Nano, para masimutan niya gid tanan nila. Kako ra snipping dog ak X-ray machine gid. Mga dala bala sa mga tao daw mga kagaminto nila agi sa X-ray. Bag ukon kargaminto magi sa X-ray blayaw. May importante dapat ang ato nga mga local force ato may mga snipping dogs kag may mga X-ray machine. Galing waay man. Waay gid action race kula pag ani man power man ang aton nga mga kapulisan kag Philippine Coast Guard no? Sila ni Colonel Martira mo naman tani ni makabulig-bulig pa hagan-hagan kung hindi kayo mapuntat ang pagsunod sa droga ka Bacolod kag diri sa probinsya sa Negros Occidental kaya sila ni Martira diri sa Negros kag Bacolod base man sa pag-istorya nila sa Kapideya why diya sang laboratory sang Sabo di sa Bacolod kag Negros Occidental magluwas kati ang pinaka-latest nilang information na baton nga ining Sabo nga nagasunod diri sa Bacolod kag sa Negros halin ini sa National Capital Region o kon sa NCR nga ginaagi nila sa pagi sa pagtransport sa mga roro kag mga sakayan pang dagat Action Rex. Damo na sila ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nga dapat i-level up ta kag ipabakuron tagid ang seguridad sa mga local force naton kay diri sila nagamaneuver subong ang mga big time drug pusher nga mapagwa nila ang madroga o kung mapasulod nila droga diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa Bailo sang sining mga courier services kati mga courier services sa Rex according kay Martir medyo nag-instricto naman sa ila sining nga mga ginahimo nga tikang agad hindi man sila marutsan sang kung kaysa ginapadalaan nga droga pagi sa mga packages. Yari si Martir sa interview sa Aksyon Radio. So far daw kadamol nakop subong nga semana hopefully madugangan pa rin siya. Ongoing mangyapon na aton operations. Balo ka naman na coastal areas na kadako sa aton nga mga coastal areas no kadamo pwede na transport by boat, by land. Kita mo to siya sang last 2 days ago lang siguro to do 1 billion gitong nakuha sa Valenzuela. Siguro part man na sa sang munay. So hopefully matakop ta ang nagkasulod sa aton nga area. Natinguan tagit nga madakpan ta ni sila no. So hopefully mga 70 to nakuha ta kagabi, 70 grams 2 days ago do mga 110, almost 200 na siya so within this week. May nagalusot din man diri nga mga musina but they're trying our very best na malakop na sila. Ang modus na nila ginapadala sa courier, di ba? Kaling kisubong mga courier services districto na. That's why nag-ship naman sila sa ports. Amo na kami nalakop naman dali sa may dimension and of course dito sa may Escalante may nalakop man to ports naman. Hopefully mapaduangan na mga itong mga sleeping dog, ma-improve ta lang capability ta sa mga X-ray machines para sa kasulod pa lang manakop na kay kung makasulod din ang maglapta tabutlain na magsaki operate. So dapat enhance din ang atong capability. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office. Kagawad jo Fred sa Pantaglio ga monitor kagawad may lang nga pagdato natin. Hidlaw man sa kuno sang tingog ta. Ay, okay ti siya gila. Sa ka monitor. At kabay pang kahidlaw sa tingog ta. Mahimo ina nga maging maayo nga balita. Abi ko mahimo kas. Nasa ayo kabay pa nga mangin mayo ang ang tikang kag mangin mayo ang palabuton ta no abi ko mangin mayong kas sa maayo nga pagpamati hindi kagawan si Parelito Hipaya o ga monitor man Parelito Hipaya oo ga monitor man sa gliyo ato na sustain ko Parelito Hipaya ha sustain lang da pare ko ya hindi ka magliso-liso kung hindi pagpatsanay kung hindi matapos sa BBB hasta patapos sa radyo no muna tayo importante da no kagawad yo Fred wag kita da ara monitor sa gali sige mo idlaw mo sa tingog mo naksurex mo kay manduron sa nakabutwa mo gani man bulubutwa ka ba puro pamatsyag ka man kagawad nga pamatsyag na sa gani ko no nga ara ka no ara ka malapit ka sako sila sa Uma Ilonggo sa party-list ko na nila oo ang Uma no ganay pagidning isa to Uma Uswag? Uswag? Wala man tutupa man. Hindi ko kita.
Aring umayaw, ti. Ang uma nito laban gini sa tupa niya. Laban giniya eh. Ay, salamat, no? Sa punta, muning mayong balita. Laban eh. Amo na diya. Sako sila gali. Sako sila yan sa... ang kapchad gali, Sa uma, Ilonggo, gali. Ni kapchad gali niya. Tigin natagang ko na sa proposal to. Abot ko na nung proposal to. Basi ginadihon paguruhi Ate laban eh. Kay may Marso pa man ang subong Oo. May chimpop na ka may chance pa na. Bisan isa pa na ka bulan Isa ka bulan na by April, tuwan gira isa ka bulan nga kwan. Correct. Na lawagay sang uma, no? Party list. Kami, Uma Ilonggo, party list. Oo. Uma lang na, Uma Ilonggo. Uma Ilonggo lang rin. Uma Ilonggo. Permahan ta na din kontrak? Uma Ilonggo lang na. Okay. Ayun, di purma. Kasi kan nominee ko si Kapchat. Si kan nominee. Kaya ang first nominee na si attorney... Abogado? The former, the presidential... Aspirant? Sa Kwanman, sa... daw kwan sa sang part sang kabinete ni Kwan ni Presidente Duterte pero taga Iloilo ni sa ati si kan nominee si Kapchat Peria ati ka do labani guro labani kon mapadala na no. Joke lang na ya. Joke lang na. Para na ya papadala na daw piyo ko daw mapa-advertise na sa sang Kwan. Ati mapa-advertise na ang nagakuha lang to sa punto Kuwala na siya sang punto to para nga mangitayo yun ang lawagay hindi man malipot ni eleksyon man subong Laban eh. Ang importante kabayad no. Kag ipadala na no. Sige na. Lain na tumbok mo daw. Sunod ulit, no? Sige na. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman, Section Eric Magbaro na kasiling mga kaksyon. Sa di ka mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita o sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Assistant Secretary sang Agriculture Attorney Digulo to attorney ang attorney Digulo to Digulo man Didulo gle si attorney Didulo no Jansel kun basta siya ning first nominee sang Uma Ilonggo no second nominee si Kapchad Feria. Ayos, sige. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Jonel Haliorena, may lang pamati, Jonel Haliorena. And Hil Javier, no? Vancouver, Canada. Salamat gid sir, halong lang dira Hil Javier sa kay Colonel Salvador Espragosa. Salamat gid retired police si Colonel Edgar Esparagosa and Mario Lim Himenea. Thank you gid no. Sige, salamat gid. Damo gid sila na balano. Katuan ta ng balita ni Aksyon Roger Gotim mapa Cadiz City anay kita no. Ini may kang tanan sa ikapat nga national vaccination karon nga adlaw naka-focus sa mga senior citizens suno sa City Health Officer sang syudad. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex nag-take off na ikapat nga hugnasan nga vaccination program ini ang sa may national vaccination diri sa may syudad sa Cadiz. Kasunod pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez naka-focus sila actually sa mga senior citizen. Pero sa gyapon may mga second dose kag first dose sa mga kabataan nga ila sini ginaakomodar. Sa subong ang ila sining site ari sa may Calis Arena agud ipatigayon ining ikapat nga vaccination nga kung malambot naman ang 85% sa mga senior citizen nga mabakunahan may posibilidad nga pwede na madeklarar nga alert level 1 ang syudad sa Cadiz base sa payag man sang Provincial Health Office sa meeting nga ginpatigayon kahapon. Ini ang payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang amon diri nga City Health Officer sa syudad sa Cadiz. Ng national vaccination drive pa naman. Number 4 na niya siya.
So, ang aton din nga priority, ato bilang mga na-mix sa second dose na wala nakabalik. Tapos, ang mga senior citizen nga wala man nato na baknaan pa, ang sa mga booster dose, especially sa senior citizen at sa mga economic sector nila, na sa minitang DOH, dapat naka-booster din sila. Kaya yung mga 12 to 17 years old nga dapat na nabili actually nga wala ba ako na bakunahan. So, the other day, ang provincial office ng pagkabili sa atin, ginawa ganyo, kita especially ang senior citizen na bilang mga groups na priority groups there. So, amo ni siya gali ang factor na makapalevel 1 pa, it may reach siyang 85% ng total population ng mga senior citizens sa Bildagon na Occidental. Pero, may araman ko mga protocol na bang department ba nga once ang certain LGU nakalabot, sila kung 85% na target, pwede ka gano'n kung declare naka-level 1 pa. So, abo na yung payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa aton sila nga interview kag sa karon may mga plano man sila nga kung may ara nga mga senior citizen nga ma-identify sa mga BSWs sa mga barangay nga hindi na kagwa sila nga mga puluyan kag rason na lamang sa pamilya nga hindi na lang papakunahan. Ini ang ilagid pagkakantuan tungod nga sa yapon bansada sila sa virus kung may ara magwa nga bakunado na nga membro sa pamilya kay mga pauli basi kon may upod sa yapon nga virus kag maigo amo ang senior citizen nga wala mabakunahan nga yara lang iya sa ila sini sulod siyang panimalay. Sa obserbasyon na Action Rex, medyo mahina karon ang response kag jutay ang tao lamang sa may Cadiz Arena sining unang adlaw nga national vaccination drive. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa aton sini mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas sa butong ka sa among balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon Roger Putin ni Karipos sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson Roger Gotib, Sanbayan na birthday boy, Akson Nelson Patinio, Life Extension Vitamin D3, no? Nagasuporta sa aton sininga birthday boy Nelson Patinio sa Calatrava. Kapulisan sa Banwa sa Calatrava padayon ang pagbisita sa mga balay sa mga drug surrenderes matapos nga nangin manubo ang nagpaidalom sa CDRP. Yaring kaudan sang report ni Akson Nelson Patinio. Sa detalye, birthday boy, happy birthday! Action Rex ang mga katapo karon sa kapulisan sa Banwa sa Calatrava sa pagbisita sa pagingyo sa mga drug surrenderies nga magpaidalom sa Community Drug Rehabilitation Program sa Banwa. Santo sa record sa kapulisan ni ara sila sa mga listahan sa may nagsurrender halin sa nakalinain nga barangay sa Banwa nga ila ginabisitahan adlaw-adlaw agod hingion agod nga mag-intra sa Banwa sa ila sini nga si DRP. Base sa listahan sa kapulisan, mayara sila sa City City ka mga nag-surrender, apang mayara lamang sa 92 sa nagpaidalom sa CDRP sa Banwa. Samtang padayon naman ang pag-identify sa kapulisan sa Banwa sa mga nabilin nga 25 ka mga barangay nga mag-qualify sa drug clearing program. Ang usuni, 3 ka mga barangay sa Calatrava nakabaton sa sertifikasyon gikan sa Drug Clearing Oversight Committee sa PDEA, LGU kag 20 kahapon na adlaw kalakip dili ang barangay Hinabungan, Minautok kag
kasakop tanan sa Banwa sang Calatrava. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, kaaksinyo Nelson, pati nyo nagisiling mga kaaksinting kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid-aksyon Nelson Patinio. Katapusan tang balita ipalayag ni Aksyon Arlo Ticaro. Isa ka SLI nakuhaan sang 20 gramos nga sang ginadudahan bla sa buho sa Dakbanwa sang Silay. Kag isa ka inactive member sang INNF CTG ang nagsurrender sang armas lutang sa COP sang Silay City Police Station. Yaring countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex ang mga katapos ang Silay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Hani Binaflor sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang Chief of Police ng Silay City Component Police Station ang nagpatigayon ini sa isa ka buy-bust operation mga takna alas 7:05 sang gabi dira sa may Buena Vista Subdivision 2 Barangay Ginhalaran, Siyudad sang Silay. Sa nasambit nga operasyon Action Rex lakop ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Jomar Lopez Carbonera, 29 anyos ang edad, isa ka street level individual kag residente sang Matagoy Street, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay. Natigayon nga na-recover sa mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa nahinambitan nga persona amo ang 3 ka dalagko kag 5 ka medium sachet sang suspected shabu lakip na ang buy-bust items kag kapin sa 1,600 pesos nga kwarta bilang buy-bust money. Ang nasambit nga mga recovery sa nakabugat ini sang 20 gramos kag may standard drug price ini Action Rex nga bali 136,000 pesos samtang ang naaresto nga suspitsado ay nahunong sa karon sa may custodial facility sang Silay City PNP. Sa pihak nga bahin Action Rex, isa ka inactive member sang Northern Negros Front sang Communist Terrorist Group ang ginahinago ang iya sini matuod nga ngalan kag ini siya ang ginhingadlan gid lamang sa kay alias Bong o kon Babi ang nagpadulong ini kahapon mga tagna alauna sing hapon dira sa talatapan ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati bangod sa tuyo nga pag-surrender sang isa ka lost firearm 38 caliber revolver nga may duha pa ka mga bala nga wala makalumpok. Lakip man nga gin-surrender sang inactive member sa New People's Army o kon NPA amo ang isa ka M26 Lemon type hand grenade nga sa karon yara sa paghinago kag pag-inakop ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati sang Silay City Component Police Station samtang sa pahayag di alias Bong o kon Babi ang iya sini intention sa pag-surrender sa nasambit nga mga firearms agod nga magpakita sang suporta kag kooperasyon sa kampanya sang PNP batok sa mga lost firearm ilabi na ang mga o kun ilabi na ang programa sang PNP nga armas by lubugas agod nga inisya ang magapangabuhi sang matawhay kag normal nga pagsinalayo. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlo Tica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Arlo Ticar. Dire kita na sa constipation ini mga kabulig ni mga ka-aksyon no ginarekomendar ta sa inyo evergreen
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #Account Kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #Account Kuni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone!
one, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog gramo diri sa Action Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 44 ngaton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad. Pasensya gida sa wayta malabutan mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life sunod na sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.